Bisan ano ka matinumanon, kag masinulondon si Noah, gakinahanglan gihapon siya sang bugay kag sang grasya sang Ginoo para nga sila makuha gikan sa kainit sang Ginoo sang mga kalautan sang katawhan sa ilang kapanahonan. Ang pagtuon subong ang simanal nga pag-usisa, pagtalakay, pag-review o kon pagbusisi sa aton nga leksyon sa eskwela sa Batika kag ini ginadala sa inyo sang Media Ministry Department diri sa Central Philippine Adventist College Church sa Alegria Murcia, Negros Occidental, Philippines. Sa liwat ako si Pastor Luisito Tomadong, inyo masunson nga host. Kag sa siningation, ari ang duwa na akon ka mga guest nga akon ginimbitar, ako nagapasalamat nga ila gin-accept ini nga invitasyon. Ang akon unay pakilala sa inyo si Sir Felmore John Villares, isa sang aton mga values teachers diri sa aton academy sa Central Philippine Adventist College, kag siya man gatudlo sa mga Bible subjects sa aton mga junior and senior high school. Originally, si Sir Fillmore halin si Iloilo, but because nagatudlo siya diri sa CPAC, ari siya di nag-star subong. Sir Fillmore, salamat sa imong pag-baton sining invitation. Salamat man Pastor sa pagpakilala at mayong adlaw gid sa aton tanan mga kauturan nga kag pasalamat kita subong nga manami gid ang aton nga leksyon nga i-discuss. Yes, salamat Sir Fillmore. Mga utod, graduate si Sir Fillmore sang aton School of Theology diri sa CPAC. Ang ikadwa na kon nga pakilala sa inyo ang aton nga Vice President for Student Administration diri sa CPAC, originally from Sipalay. Ari sa diri upod sa iyang familia si Ma'am Juna, Dr. Juna at Toledo, upod sa ila duha ka kabataan. Kag salamat nga iya ginbaton ini nga invitation. Pastor Toledo, mayong adlaw sa imo. Mayong adlaw man, Pastor, kay sa tanan naton nga mga kauturan nga nagapadayon sunod sa sining nga programa. Kami gid nalipay sa inyong mga feedbacks, kag nalipay kami nga sa anuman nga pamaagi makatabang sa aton nga pagsimba, sa pag-alagad naton ang ining pagtuon naton sa pag-review sang aton nga leksyon matag semana. Yes, thank you gentlemen sa inyong pagbaton sa sining nga invitation. Kag ako mga kauturan daw excited nga damo gid sang aton nga matun-an subong. Do ang aton panahon is not that much, kay 30 minutos lang ni, but nevertheless ako nagapati pinagi sa bulig sa balaan nga espiritu nga si Sir Fillmore kag si Pastor Toledo makabulig gid pagsaysay sang aton nga leksyon. Sa hindi pa mga kauturan, ako na naitamyamon ining aton mga kauturan dira sa Canlaon District sa Negros Secure Mission, Negros Oriental Secure Mission. Ang aton mga kauturan dira sa Dapdap, Tangalan is day sa church. Ang aton mga kauturan dira sa Bungsuan, Dumaraw, Capiz. Agakon man ginatamyaw si Sir Elgen Taiko dira sa Aparicio, Ibahay, Aklan. Si Sir Dave Villares dira sa may Bariltac Viejo, kag upod sa mga kauturan dira. Kagakon ginapasalamatan ining aton mga sponsors. Nga kung wala sila, mabudlayan kita pagpadayon sining aton nga programa kada semana. Si Sir Giser and Mrs. Giser Estrada, ang mga mag-asawa nga Johan and Myla Susana, ang mga mag-ulutod nga mga Sheila, Gina, and Alex Fidero, the Dr. and Mrs. Aragon Jr., ang mga mag-ulutod nga mga Marlene, Jonathan, and Anneli Trino,
ang mag-asawa nga Susan and Jet Caro, kag ang mag-asawa Pastor and Dr. Refendor, kabay pa nga ang Diyos magapakamayo sa aton. Sa hindi pa kita magpadayon mga kauturan, aton ay duko ang aton mga ulo sa pagpangamuyo. Sa siningation, ginatugyan namon, ini nga pagtuon Ginoo, kabay pa, nga imo kami pahangpon, kag may mabalon kami sa adlaw nga nagpahuway, sa mga leksyon kag mga punto nga amon makuha kag amon maani sa sining nga pagtuon sa ngalan ni Ginoong Hesus nga amon manunobos. Amen. Akon pagabayon si Sir Fillmore sa pagbasa sa aton sadsaran nga teksto. Ang aton nga sadsaran nga teksto makita ini sa Genesis 6 verse 8. Pagbasahon ko ni sa Ilonggo mga utod. Apang si Noe nagapahamuot sa mga mata sang Ginoo. Amen. Okay. Genesis 6, versikulo 8. Pastor Ilden and Sir Fillmore, all future generations daw ka katsing sa aton nga title sa aton leksyon sa leksyon 3 karon mga kauturan Abril 10 tubtob Abril 17 kakatsing all generation daw kadalo mga kauturan, but nevertheless kanami sini nga mga pagtuon. Ang aton nga leksyon Pastor Ilden naghambal may tungod sang sala, nagsugod sa sala nga ang sala daw germ. Nga imo lang pabayan ma-multiply siya. Just ang aton leksyon may research nga naginhambal nga within one day ang isa ka germ, isa ka virus, within 24 hours maka-produce siya hasta nga maglabot siya 16 millions. Just imagine within 24 hours na ginapanggid sa sala. Nga ang sala, kung hindi nimo matap na, it will produce 1,000 times, 100 times. Yes, Pastor. Yeah, aton makitaan pastor nga duna na gina sa tawo. Yes. Ang inig balang paghimo sang kalautan sang sakayuhan. Kay kun aton tulokon mga kauturan nga ang sala wala gini tuga sang Ginoo. In fact, siling ni Ellen White, sin is a mystery. Kag it begins in heaven. Nga didto ang holiness nagsugod, didto man nagsugod ang sala. Yeah. Amo ning ang misteryo sang sala nga daw hindi ginaton maangkon ka mahangpan ang ginahambal ni San Pablo hinigugma nga mautod. Kag diri aton makit-an nga ang paglapta sang sala mga kauturan pastor tama gid kadasig. Tama ikadasig kag ina siya nga paglapta niya nakaapekto sa kabug-usan nga pagpanuga sang Ginoo. Kay ang declaration sang Ginoo pagtapos niya kada adlaw declaration niya it was good. Pagkatapos nga nahitso na gid tanan niya it was very good. Pero sang hinali lang pagsulod sang chapter 2, chapter 3 mga kauturan everything na wipe out ang kayuhan, but it was na totally nga nadula gid ang ang kayuhan sa pagtuga sang Ginoo kag amo ni ang nag-intruder nga sala nga nagtublag sang kahusay, nagtublag sang katinlo, sang kaputli sa pagtuga sa Ginoo nga muna gagin paanggid siya sa isa ka bakterya nga in just 24 hours it can duplicate up to 16 million. So tama ikadasig, very rapid mga kauturan. Amo na kalala ang sala mga utod. Yes, and that's the problem, Sir Fillmore. Sa aton nga Sunday, yes, the same principle. Isa pagsugod rin, no? Inigid nga pastor nga pagsugod sang aton leksyon, makita naton kung ano gid kadako ang problema. Sa pagpanuga or pag-create sang Ginoo sang iya nga mga mga pinalangga man. Inigid ang dako nga problema ginahatag sa aton kung ano bala ang sin. Kung ano bala ang sala. Ini siyang nagatunga, gid, no? Every sa Bible study naton sa mga churches, ini siyang nagatunga, nagaseparate sa tawo kag sa Ginoo. Sa bugal sa Ginoo man, amo man ining nakabulig man sa aton, pinaagi man sa iya. Sa siniman nga sala, makita naton ang pagpasunod, ang pag-progress. Sa sala halin sa Genesis, sa istorya ni Cain, hasta sa dalom, kung ano gid bala ka dako nga progreso ang sala nga gamat-amat ano na lang ay hansubong no pastor yes. Kung ano na lang ano ang level dati
Isa sa subong nga sala. Kung sa aton pang mga pamatanon, level mo na ang ampang, level mo na ang mga ano sa aton mga pamatanon. Kung sa level na siguro, mga level 100 plus na siguro. Kung sa ano pa sa pamatanon lang ba lang ang mga stage. Pero sa aton subong, I don't know kung anong level na kita ko ron because sa sininga sala. Kaya nagtunga man sa relasyon sang tawo kag sa Ginoo. And that's correct. Kung aton gid ikuan, naghambal si Sir Fillmore kay na sang word nga progress o kon progression nga ang nag-start ina sa desire. Okay. Nag-start sa pleasing to the eyes. Okay. Nga ang prutas pleasing maanyag sa igtulolok ni Eva kag ni Adan. Nag-decide sila, naghandom sila until nga nagsugod na sila sang pagtudlo kada isa. Nga hindi ako siya ang imo mo na. And then nagsugod na kaakig si Cain. That's the progression. And then betrayal. And then nagsugod na pangasawa nagsugod na kadua. So forth and on. And then killing and revenge. And then unbelieving, so forth. That's how the sin progresses. Nga makita naton sa Genesis first, Genesis 3, 4, and up to 6. Yes, Pastor. So makita naton, Pastor, nga ang una gid nga epekto sang sala, ang broken relationship. Yes. And ina siya evidently aton nun makitaan sa nature. Yep. Kay pagwa nila ni Adan kag ni Eva didto siya naghibi. Kay nakita niya nga may ragewrew, may tunok ka nagtubo in which ina nga mga butang waay nila makitaan didto sulod sang garden sang Eden. Nagkalalaya ang dahon, pagkakita niya nga na huyos ang bulak, nagkalalaya ang dahon. Sining pa ni Ellen White sa Patriarchs and Prophets, didto siya nagbako nga ang ginhambal sang Ginoo nga mapatay kamo kung magkaon kamo sini. Now iya gidto nabatyagan na. Na-realize niya nga amugali ni kabugat kakaseryoso sang sala mga utod. Amen, mga kauturan. Si Pastor Toledo, graduate, master siya sa psychology. That's why kanami sang iyang punto, mga kauturan. Nga dira pa lang nakatalupangod si Adan, sang didto na sila sa gwa. Nga nakita na niya ang una kapag kahulog sang dahon, kag nagsugod na ang tunog. That's where they discovered that they are already far from God. Sir Fillmore, sa aton nga Monday, daman, anong nahimo, anong ginhimo sang Ginoo? Kaya ang Ginoo nakita niya nagid ang kalautan. Paano niya nakita si Noah? Kag ano ang rason nga si Noah ang ginpili sang Ginoo? Sa pag-study natong pastor sa sininga chapter sa Genesis 6, napakita dira kung sino-sino ba. Sugod pa lang sa introduction pa lang sa chapter, makita dira ang tatlo ka nag-describe kay Noah. He was a righteous man, a blameless, and he walked with God. Isa man ni siya sa nakilala naton nga si Noah, ini siya ang nag-reconcile sa relasyon sa Ginoo sa tao. Kung siya nag-represent sang tao, sa kabusang nga tao sa Ginoo, nga ini matabunan ang sala. But yet, ang Ginoo still merciful, ang grasya gihapon nagapangibabaw. Bisan ang si Noah, blameless, still no one needs Ginoo. Kay ti ang plano sang Ginoo ya Sir Fillmore, Pastor Elden, nga eradicate niya namo. Nga yan nagidya papason kay nagbasol gani kun ang kwandra nga ang Ginoo nagbasol sa ko galingon nga gintugay ang tao. So amuna kadasig amuna kalala mga kauturan ang sala nga nagmultiply, nagmuad to the extent nga nag-abot gid sa concern sang Ginoo. Nga iya na gid papason. But the point is, nakita iya si Noah. Nga at least may mabilin. May mabilin out nga iyang papason tanan. May ara nga mabilin nga magpadayon, mag-continue ang iya nga sa kalibutan, pagtatap sa kalibutan. Yes, Pastor. Aton makitaan mga kauturan dere, Pastor, nga ining mga tao sa kapanahonan ni Noah nakabaton sa first hand information kay buhi pa ni si Adan mong kag kung ang kabataan ni Adan buhi pa gid ini. So dire aton makitaan nga
I believe hindi gid naton mabasol ang Ginoo nga ang ginpangpapas ato ang mga katawhan kay I believe nga if the Holy Spirit was active during the times ng creation sa Genesis chapter 1 verse 2 and the Spirit of God hovering upon the surface of the earth, I still believe nga at that time ang Holy Spirit naga-work out man sa heart sa mga tao pero resistant lang gid sila, but among those people pipila lang gid ang nag-respond sa panawag sang Ginoo sa iyang bugay, and then nag-stand out mga kauturan si Noah. That's why gindeclare siya sang Ginoo nga righteous, matarong, wala blameless. Ambot anong Di Bisaya? mabasulan. Why gid mo wala basulan? sang Makita nga. wala dagta ya. Kag lakat siya kaupod sa Ginoo. I think this is the second statement. Nga aside from Enoch who walked with God, Yes. Oo. ang ining tao nga si Noah naglakat man siya kaupod sa Ginoo. So aton dire makitaan mga kauturan nga siya righteous, blameless, naglakat sa Ginoo pero tasinpin nga wala siya makasala. Yeah, oo. Oo. So nakakita andra aton makitaan siya nga nag-respond siya positively kag ang Dios nga kinahanglan sang tao nga nagapamati kag nagasalig kag nagasunod sa iya amo ni ang kinaiya ni Noah. That's why gindeclare sa Ginoo amid sang mga unfaithful, he remained faithful, and God's declaration is righteous, blameless, kag he walk with God because he listens, he obeys and trust in the Lord amid sa wickedness nga iya nakitaan nga society. So, amo na Pastor Sel Fillmore, may wali ang akong amigo sa eskwelahan po sa MBC. Ang title siya yung wali, Swamp and Lilies. Swamp and Lilies. Oh. Yeah, oh. Nga out of the swamp, there is a lily. Yeah, yeah. Nga kagwapo, kang tahom, sina nga bulak ang lily. Nga dira gatubo sa mahigko. Yeah, yeah. Oo. So amo na ang senaryo sa panahon ni Noah. Nga out of the kahigko sang bilog nga kalibutan, nga kadali lang kadali mag-multiply, may isa nga nakita was found. Noah found grace before God. O nakakita ang Ginoo sa iya sang grasya. Okay. Mga kauturan, ang punto pagidring ako ni pa-explicar kay Sir Fillmore nga si Noah wala sing sala. Nakita ang Ginoo sa iya. Oo. Ang found nga punto dira is actually grace o kaluoy. Yes, kaluoy. So, ang Ginoo ang ano kanina sa Ilonggo kinang ang teksto apang sinoy nakapahamuot sa Ginoo, sa mata sang Ginoo. Okay, ang word nga pahamuot actually is kaluoy. Ara na sa dalom mga ambol na gid ka. Yes. Naluoy sa iya. So amo na ang aton nga leksyon nga naghambal about grace. And grace, kung aton gid kanon sa English, ang meaning sa grace is unmerited favor. Paano nga unmerited nga nakita sang Ginoo righteous in blameless and walk with God nga ang grace nga ginhatag is unmerited nga ang iyang nakita kay Noah wala pulos para siya maluwas. Can you explain further about that? Sa unmerited favor sa Ginoo, makita din natong si Noah no different from any who seek earnestly to follow the Lord. Amo nang kinalain man sa paglantaw sa Ginoo sa iya, kay siya isa sa mga tao, isa sa mga tao nga makasala. Unmerited favor of his God in that sense that Noah, amo nang hambal ko kay na is no different. O hindi siya lain sa mata sa kung makasala, may makasala kita tanan. But still Noah, amo nang hambal mo kay na pastor nga nagatubo gid siya, nagaglow gid siya sa darkness. O sa katahom kag kanami nga ara sa higko sa mga man. Yes. Mga kauturan ang punto diri nga bisan tuod si Noah righteous, walk with God, yet gakinahanglan gyapon siya sang bugay para sa kaluwasan nga maluwas siya. Because wala gid sila mahimo bisan ano kat makatutom kay Noah, ano ka blameless kay Noah, ano paglakat niya sa Ginoo, wala sila mahimo sa
sa judgment sang Ginoo unless God will come to their rescue. Yes, Pastor. So aton rin makitaan mga kauturan nga sidetrack lang pastor no. Yeah. Kay madamo sang mga Kristohanon nga nagatuo nga sa Old Testament ang tao naluwas paagi sa pagkamatinumanon. Sa New Testament sa bugay. O karon may by dispensation but aton natulupang nandiri nga God's way of saving people from the Old Testament to the New Testament until today is by operation of by His grace. Nga maski ang tao hindi siya deserving. Hindi siya takos nga maluwason kati dre aton mo lang makitaan pastor nga si Cain sang sining sang Ginoo mag-offer kamo a symbol sang sacrifices sang future nga redeemer. Pero ano yung gin-offer ni Cain? Ang best nga produce ang iya nga tanom hindi iya ang sapat nga may simbolo sang kabuhi nga paagay gid. So dira nagapakita sang salvation by works, okay? Pero diri gin pahantop sa aton leksyon nga maski ano nga paninguha sang tawo nga luwason niya kaugalingon incapacitated siya sa pagluwas. Amen. That's why That's the point. si Noah nagsiling siya found grace ginkaluyaan siya sang Ginoo. Hindi siya kaugalingon nga pagpaninguha kundi ina siya bugay kaluoy sa Ginoo nga ginhatag sang Ginoo agud nga maluwas. That's why sang ginbato niya ina nga gintanyag sang Ginoo, he listens, he obeys and trust in the Lord. Gindeclare siya nga righteous, blameless kay ikaw naglakat kaupod nakon. Amen. Kanami isang punto ni Pastor Elden, mga kautanan, upod ni Pastor Fillmore. Nga bisan ano ka sa in the eyes, okay? In the eyes of men, bisan ano katutom sa imo, ano ka matinumanon sa imo, kabos lang gyapon na iya sa standard, sa talaksan sang Ginoo. So unless God will come to the rescue, wala gid siya kaluwasan ang sa kita kag upod man sa panahon ni Noah. Nga bisan si Noah matinumanon, yet hindi na trespasser sa pagluwas sang kalibutan sa kadagtaan. Exactly. That's why God naggamit sina. Okay, kay bisan ang trapo gani pastor, bisan ano mo nga tinlo ang trapo ginagyapon niya. O bisan imo pa na latagon, imo pa na habunan, ilabhan mo na iya. Mamalana siya trapo lang gyapon, and that's our standard, our level before God unless God will come. Amo na nga found grace, nakita ang Ginoo ang grasya dira sakay ang Noah. Yes, mga utod ang aton nga leksyon subong is about covenant. Ini nga simana ang aton leksyon is covenant with Noah. Yes, Sir Fillmore, ano ang imo na talupang dandere? Sa Tuesday na to, no, the covenant with Noah, amo ni siya ang kanami sa atong leksyon. Una, problema, subong ari na solusyon na kita. Yes, Ini siya nami na, no, nga makita naton may ara gid solusyon sa kada problema. So ang aring problema, ang solusyon naton sa atong problema, nga ang covenant sang Ginoo, nga naghimo sa mga tawo nga magsalbar sa ila hope. Ang pag-asa, ang paglaom sa ila, makita may paglaom pa. Sa tunga sang kalaglagan sa kalibutan, there is hope, still hope. Yes. Nga ahalin sa Ginoo. Nga isang man ini siya ka responsibilidad sang isa ka tawo man, hindi lang siya maghulat-hulat lang, ayahay lang. Still, may ara gyapon siya ubra. Yeah. Parehas na sa ilustrasyon nga may ara sang seaman, nga nahulog ang ilang isa ka crew. Naghaboy siya sang salbabida. Dapat himuon niya isa lang gid ka para maluwas siya. Dapat kapot siya sa salbabida. Still, para sa aton, dapat mag-work man kita, not just sa aton nga Ginoo nga ginhatag kita sa salbabida, still makapot kita habang kita kung gusto naton muluwas. Amen. Sa mga covenant sa Ginoo, kung ano bala ang gusto niya para sa aton. Hindi lang kita nga makaano lang. Kanami mga kauturan sa punto ni Sir Fillmore. Nga bisan ano makalautan sa kalibutan, bisan ano kalaot sa aton, ano ka makasasala sa aton, there is still hope. Yes. Amo na kanami pastor sang Ginoo. Yeah, oo. Nga wala na lang kita ginpabayaan sa Ginoo. Masiling lang awayn man sila pulos ni, i-eradicate ni, ihaboy na lang ni. No, ang Ginoo ya ara gyapon. Yeah, I like pastor sa idea ni Sir Fillmore bala nga God nag-provide siya sang solusyon. Yes, so Kay
kasami naga-focus lang kita sa problema eh. But God, you know, Dako. Oo. Pero ang Ginoo diriya nakita nga kung paano ang Ginoo naghatag sa solusyon sang problema. In fact, aton makit-an dira sa sinang nga konsepto nga ang Ginoo nag-provide siya sang solusyon because he is a God of relationship. He is really a God of relationship. Kag siya pastor ang nag-initiate una sang pakigkatipan. Yes. That's ka namin. Yes. Siya gadya ang nag-una sina and ang response ang tao sina kay kung aton usisaon niya, God never fails sa iyang pakigkatipan sa tao. Ang pirmi ng gidyadihado nga hindi faithful is man. That's why what God requires from us is obedience. Obedience gid nga kung kita magmasinulundon sa Ginoo, ma-preserve naton ang inang covenant, inang relationship nga gin-extend sang Ginoo sa aton. Amen kanami. Mga kauturan, ang covenant nga ginhimo sang Ginoo, ang pakigkatipan o kon agreement. Sang Ginoo sa kay Noah out sang wala na gid bala sing paglaom. Ang kalibutan kay grabe na gid ang dagta sang sala. Gintawag sang Ginoo my covenant. Akon ini covenant. Normally ang covenant parehas ka mo. May ipaabot kung mag-agree kita, okay. May paabuton ka sa akon pastor, may paabuton ikaw sa ako sa imo, and that's agreement. Pero sa mag-asawa, ang bana kinahanglan amo ni ikaw magsuporta sang pamilya, mag-provide sang needs sang pamilya. Ang asawa naman niya amo ang magtatap sa bilog ng panimalay, suportanan. So both of you has your own rule. Ini ang covenant sang Ginoo sa kay Noah. Ang iya lang gidyang napangabay kay Noah, okay, batuna lang ini nga covenant. And I will do the rest for you. That's good. So, ang punto dira nga akon iniya pakigkatipan Noah. So, what I need is just your acceptance. Kanami, kay si Noah nagbaton. Kag ang ginhimo ni Noah, nagsugod siya himo sang arka. Kaya ang pagkikatipan sang Ginoo, Noah, makikatipan ako sa imo, ang imo pamilya maluwas. Okay. So kung wala sila naghimo arka, why man sila kaluwas? Exactly. So ang share ni Noah is building the ark. Yes. Yeah, pastor, may arap pag It was actually a test of faith sa kay Noah kay sila nga himo ka sang arka kay may ulan. Never in the history nga may baroto, may barko kag ulan nga natabo because according kay Ellen White ang nagabunyag sa ila ang tunog lang. But telling him nga may maulan sa tao nga panghuna-huna, that is unusual. Siguro yung strange God. Impossible gini. But by faith, diri makitaan nga by faith he agreed with the proposal sang Ginoo and he was rewarded along with his family members, pastor. Yeah. Kag hindi lang pastor ulan. Wala sila ka-experience. Siguro damo sang kabataan to nga na tao lang way gikabalo ko na nung ulan. Exactly. And plus that dito pag inimo sa bukid. Sa bukid, Kung nga nagkahambal damo tabo nga do asin oni sa Noah man do og sa aton tabo ang buang na ang buang pa. Yeah. Amo na mga kauturan, ang isa pagid ka punto pastor nga ako nakita Andre nga may covenant iya sang Ginoo, ang tanan iya sang Ginoo. Ang isa pagid punto nga ako nakita sa atong eleksyon nga sa pagpakigkatipan sang Ginoo sa kay Noah nga gin-emphasize ang Ginoo sa kay Noah nga Noah ang Ginoo iya kung wala tao Ginoo lang gyapon. Exactly. Pero ang tao nga wala sang Ginoo wala Nothing. Nothing. God without man is still God, but God without man, man without God is nothing. Sir Fillmore, ano ya ang rainbow? Tapos na anaw nagwa na ano ang rainbow? Yes, makita naton ring ang sign of the rainbow sa aton nga leksyon. Maihatag lang ko pastor nga isa sa mga punto dire makita naton ang rainbow nagasimbolo ni siya nga sign nagasimbolo man ni siya nga pagtapos sang flood nga hindi na matabo. So mo pag nga mahambal naton sa atong mga simbahan siguro nga i-share ko man pastor nga siguro kung nakahambal naman ng Ginoo may rainbow na so pwede na taguro magsasadya na ni kay tapos naman sa alam mo na dire ang naton nga ang Ginoo nagpromisa, this is my covenant. Ang rainbow man nagasimbolo man sa aton amo lang galing sa tanan nga mga kalautan sa kalibutan ang rainbow
nagahimo man simbolo sa tagsa-tagsa ka mga grupo. Yeah. Naman nga ang Ginoo gid nagahambal sa aton nga ang covenant was not used elsewhere bisan sa Biblia, but talking about relationship between human and God. Yeah. Ang mentionar si Pastor Toledo relationship. Yes, oo. Sir Fillmore kay na mentionar ka about hope. Yes. Oo nga. Amo na, Pastor, nga, every time kakita kita rainbow, do may paglaom, bala, do mabuhi ang imo nga kalag. Every time kakita ka rainbow. So, siling sang Ginoo sa kay Noah, this is a sign. The rainbow is a sign. Okay? Of my agreement, of my covenant with you. Okay? Of course, nga wala na sing, sang flood. But the most, ako nakita, Pastor Dre, is that, nga bisan ano sa kalautan sang kalibutan, there is always hope. Yes. So every time we can see a rainbow, it means hope. Nga may paglaom kita, nga bisan ano sa aton ka problema, ano kadako sa aton utang, ano kadako sa aton problema sa aton mayong panglawas, there is still hope. Yes, Amen. Pastor. Yeah, Adre aton pagkita makitaan pastor nga ti amo tong ebidensya nga sini sa Ginoo hindi ko na pag-wipe out ang tao sa pagi sa anaw, pero i-wipe out na kon paagi sa kalayo. Kalayo na. Damo naman na ang gina-portray sang Biblia, pero mga kauturan ining impierno nga ginahambal sa Biblia kag sa madamo nga mga preachers hindi man kadadlukan kon ara si Kristo sa aton kay He is our hope. He is our rock and He is our refuge nga panalipdan gikitaya sang Ginoo mga kauturan kay naghimo siya sang pakigkatipan hindi lang sa mga Israelites kundi naghimo siya sa pakigkatipan sa tanan nga tao. Yes. Galing kun ang tao hindi magpakigkatipan sa Ginoo amo nang dako nga problema. Amo nang dako nga problema. Hindi sila masakip, hindi sila pastor masakop sang tawag nga paglaom. Paglaom. Oo, kag wala gid sila sing paglaom. Yeah, wala na kita panahon. I will just ask Sir Fillmore. Sang isa ka punto, halin sa aton nga Thursday, only Noah was left. So isa diri sa mga point nga ako ni hambal sa inyo in the context of remnant, no ini siya gin palid na sang Ginoo ang tanan, there is still one. May ara ang isa ka family Nga nabilin. Nga nabilin. Amo nang nahambal diri nga damo nga definition about remnant, no nahambal diri sa atong leksyon, but yet ang Ginoo gid nagahambal sa aton nga bisan ano kadako sang anaw, ano kadako sang ano ang Ginoo gid makakita sang hukom, ano maka-judge gid sa tawo, makita niya gid kung ano ka sa imo pagpangabuhi, sa imo pagpangalagad sa iya. Kag ang hope gid ang balik ginato no sa ang hope kag ang grasya sang Ginoo kag ang mercy sang Ginoo nagapangibabaw gid nga among si Noah ang nagpakita nagrepresenta sa katawhan sa Ginoo sa katawhan diri sa kalibutan good kita maluwas. Amen. Yes, Pastor. So dire mga kauturan, ang konsepto sang nahabilin bala pastor, dire gid una nga nag-occur ini siya. Kag ini ang nahabilin amo ni siya ang gintulinan sang Ginoo to preserve and to continue sang kamatuoran, depository sang kamatuoran. Amo na nga Amen. in all ages ang Ginoo yan nagahantik kitsa ikaw gid. Akon gid tungod sa ka-faithful nimo ikaw ang tulinan nakon nga ma-continue ini and Seventh-day Adventist Church is known as the end-time remnant church. Amen. Nga mga declare sang paglaom nga yara kay Kristo sa sining kalibutan nga napunan sang wala paglaom. Amen. Mga kauturan, kita ginatawag nga remnant church. The Seventh-day Adventist Church, ginatawag nga remnant. Ang nabilin sa kadamo gid sang tanan, nadula ang tanan, tungod sang anaw, ginpapas ng Ginoo, ang nabilin si Noah. Amo man na mga kauturan, kadamo sa mga simbahan, there is only one remnant nga pinaagi sina may paglaom. Amo man na mga kauturan sa aton panimalay, utod, kung ikaw na lang gid isa ang nabilin, padayon utod, you are the one left. O sinuwa lang ang nabilin kang iyang pamilya, dira gin-fulfill sa Ginoo ang iyang saad nga padayunon niya agud may paglaom ang aton pamilya, ang aton kabataan nga naglapas, ang aton mga bana, mga asawa, pamilya nga naglapas, utod ikaw lang nabilin, you are the hope of the family. Amo man na ang aton simbahan, hope naton. Last word, Pastor Toledo. So aton diri makit-an hinigugma nga mga kauturan nga ang Dios is a God of hope. Yeah. Nga maski
Yara kita sa kadadalman sang sala, naghatag siya sang paglaom paagi sa kay Ginoong Hesus nga someday ang aton nga mapag-anto sa aton pagbako, ang aton kasakit will come to its final end. Yes. Because we are waiting for that blessed hope nga ang pagkarinig ni Hesus. Yeah, man. Yes, Sir Fillmore. So sa akon nga damo nakilala pastor nga isa lang gid siya Adventist sa iya family. Mahambal ko lang gid sa inyo tanan no mga kauturan, mga pamatan-on, labi na gid mga pamatan-on. Just stand firm sa inyo sa atong pagtuo nga ikaw nagadala sa paglaom sa Ginoo parehas kay Noah sa sining kalibutan. Yes. Ang atong title sa atong leksyon, mga kauturan, sining leksyon 3 is All Future Generation. It's speaking about hope sa palaabuton. Nga magpabilin kita katulad ni Noah, let's be obedient. Nga bisan ikaw na lang gid isa ang nabilin. Amon to nakita sa Ginoo. Only si Noah lang gid na nakita iya nga nagaupod sa iya kag namatinumanon sa iya. Through Noah, there is hope for the future generations. Kabay pa ng Diyos, magapakamayo sa aton. Akon pangabayon si Pastor Toledo sa pagdukor sa aton mga ulo. Ginoo, salamat sa mga pagtulunan nga amon karon na sapwan nga maski Ginoo yara kami sa kapipitan sa kabudlayan apang Ginoo ikaw naghatag sa amon sang solusyon sang problema sang sala kag ina nga problema sang sala Ginoo nga solusyon amo si Ginisos nga naghatag sa amon sang paglaom nga ang palaabuton nga mga henerasyon magakapyot sina nga paglaom kay ina Ginoo magahatag sa amon sang kaisog sa pag-atubang sa mapabanghangkat kag magahatag sa amon sang kaisog nga magpabilin sa pagkamatutom dira sa imo Ginoo sa sining kalibutan nga napun-an sang pagpakasala. So bendisyone ang tagsa-tagsa sa amon Ginoo nga amon hugakomon ini nga saad sa paglaom nga yara kag Ginoong Hesus sa ngalan sang Amay sa Anak kag Espiritu Santo. Amen. Amen.